Wala sang handom nga mangin Bise Gobernador sa probinsya sang Iloilo si 4th District Board Member Domingo Ose Jr. Suno kay Oso kung ihatag sa iyang posisyon, batunon niya ini bangod nakahibalo siya nga kwalipikado siya sa posisyon apang kung hindi pagihatag sa iya, wala maninisang problema diri. Dugang pasang natungdana kay istorya na ini kay 4th District Congressman Ferge Beron, angot sa ideya kag nagahulat siya sang mangin desisyon. Angot diri bukas naman ini sa posibilidad nga magretiro kag pabuslon ang ianak nga si Attorney Dominic Oso nga sangguni ang BINE member sa Banwa sang Barotac Nuevo, Iloilo. Wala ko man ang ginadong. Ang vice governorship, wala ko na ginadong. Kung iatag sa akon, okay. Kung hindi mo pag-iatag sa akon, okay man ako. Because I have already prepared myself of the various options. One, I'll go back to my family business. Ara naman akong bata, madlagan man board member. Nakaroon ginahulat pa ang kompirmasyon gikan kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kung sino ang mangin running mate sini sa 2025 election. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.